Kagyari naman ang pabalo namon sa inyo nga pang good vibes para sa nga weekend. Matugnaw kag matinaw nga tubig gikan sa tuburan kag sa suba. Napalibutan sa mga puno sang kahoy kag 45 minutes lang nga drive halin sa Bacolod City. Ini ang trending karon nga palaliguan sa social media kay wala sang entrance fee. Aton diskubrihon ang ining lugar sa tripping ni Rumig Buwas at 10 a.m. Kag, isa ka anay OFW ang karon ng indalang pan sa mga nagakinahanglan sa barangay Mansilingan sa Bacolod. Wala man siya sang manggad pero sa bulig sa mga benefactors, ginatus ang iyan na buligan. Kabay na diri ang isa ka pamilya nga naga-istar sa hayob-hayob nga himo sa gin-recycle nga plastic. Ang ilang istorya sa baganihan naman sa Sunday.